Tanbay sa Action Night Patrol makasunod sa tinikid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na mo sa Matag Panamati Region-wide. Mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 5 ka minutos karon nga adlaw, Lunes. Petsa 11. Lunes, petsa 11 ita, Lunes ha. O Lunes, tas sumunod. Doon ka kalipat ko sang adlaw ako. Nagapabiling kita gyapon sa bulan sang Abril sa tuig 2022. Sa Lunes naman nato sa pagpangalagad sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga naman sa police blotter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sinimata kadulungan oras sa kakabiyon ng ato sininga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sang probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga himulsuhan, ato naman liwat bantayan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang, Nixon, Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, News Center sa Action Radio Bacolod. Sa mga just in report, flash report, breaking news, ginatutukan ni Action ang Defensor. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side,
ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo sining Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa labilin 1 ka oras. 2 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton nga magkaksyon, hindi lang gid magsalig ha. Ulo aligmat kamo sa lakat sang panahon bagyo nga si Agaton. Padayon gyapon nga nagaranda di ka nagalawalda-walda sa pila ka mga riyon probinsya sa kabugusan nga pungsod sa Pilipinas. Although nga si Bagyo Gatonte na medyo naghina-hina na gid man ang iya sini nga puwersa, pero kumo nga malapat ang scoop sang iya sini nga galom. Rason kung nga ang nagapadayon ang pag-ulan sa pila ka mga Banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental, including na ang Dakbanwa sang Bacolod. May mga pagbaha-baha diri sa pila ka mga barangay sa Bacolod. Sa iban mga banwa kag syudad, amo na nga alerto kita ha. Hindi gid magsalig. Ang aton nga mga kapulisan na paidalom na sa full alert status ang kabugusan nga kapulisan sa probinsya kag Dakbanwa sa Bacolod, ready for action. Kung kinanglanon ang bulig sa kapulisan ta, search and rescue, handa sila. Kung kinanglanon ang pag-evacuate sa mga residente naton, handa man sila, preparado man ang ila sining nga mga patrol car nga magaserbi man kargahan sa kon mga kinanglanon ang ginatawag nga pag-rescue sa aton nga mga pumuluyo. Amo na permi ang mga lugar bala nga naga-istar sa mga pulo pang-pang-pang-pang ba o halong gid ha. Kay basi bala makibot ka lang, marumpag ang kusina mo. Mala na kung kusina kag CR ang marumpag, hindi ang bilog mo nga balay. Way kagabalog ri mo ginaok-ok na sang tubig baha ang kilid sang ginatindugan sang balay mo lapit sa sapa. Ibasi bala matingala kana tugod-tugod rosdak balay mo. Mala ka marosdak ang balay mo, di ka madala. Tama mo na sa mga balay nga naga-istar sa painggaron sang aton baybayon, alerto man kamo ha. Sa mga higad sang suba, alerto man kamo ha. Hindi gid maghatag kumpiyansa. Kay ang ulan way kauntat, although ang ulan di kiman siya baskog, pero ti sa dalayon sang ulan, siyempre ang duta gahumok. Kita mo sa Samar, sa Leyte, may mga landslide na to nga naglanabo. May mga nagkalalumos na. May mga nadala sang baha. Iti ang aton kabukiran, kalbo na. Warat na kahoy. Amo na nga paduludo sa tubig hali sa kabukiran, way na sa may masaga nga gamot kag kahoy. Kay aton nga bukid, lunsay na kalbo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang aton nga makapulisan sa Dakbanwa sa Bacolod nagapatigayon na sang saturation drive kag police visibility patrol. Nagatulot tamwa man sa pila ka mga suba naton di kag taytay. Gina-obserbaran man sa ato kapulisan ang tubig nga nagaagi sa aton nga mga suba bla. Ambot kung taob subong. Ang delikado mo na magsugata ang tubig sa baybay, kang tubig sa kabukiran. Tamo na kung isa, di malikawan nagataas ang atong sininga suba.
Muna nga again alerto ta sa sining malain nga panahon, alerto man ta sa mga kawatan, kag sa mga nagabiyahe mo ni oras ha. Kailangan alerto mo kita kag halong gid kita sa aton nga dalanon. Basa dalan ta kung ginagyan yung asfalto, madanlog, delikado. Importante nga makaabot kita sa aton nga destinasyon nga safe and sound. Sa aton nga maka-aksyon, sa aton nga mga viewers, sa aton nga Facebook Live, ano ganing ayo ko sa inyo? Like and share. Amo ni importante para tanan makabati sa aton balita. Mabatian man sa inyo pamilya dito sa tabok sa kadagatan, sa aton nga mga OFW. Damo ta OFW subong nga naga-monitor sa aton siringa palatuntunan. Ayos! Antes na i-check ang mga ason-ason nga mga report na gikan sa itong mga correspondent, i-check tang unang report sa atong sininga Patrol 2 sa nga atong sininga Crosswind Patrol. Ibaloon tanay ang sitwasyon sa atong sininga Metro Bacolod. Observation report sa atong sininga Patrol. Doon na kayo man ko sang PM ni Idol Kagawad Peter may noble ba? Hindi pa kamo ya kalbo, may buhok lang kamo. Galing ka inyo ya gunting simi kalbo. May gabi dira kay nanay te si noble da sa SP Village kag sa mga noble family. Amo man kay Kapitan Bibing Noble kag kay Tutong Noble. Kay kumare ko dira January Santinian and kids kay Hadoda may gabi kita. Sige, check na si Action Jan Diaz. Sitwasyon sa Bacolod. Sige pa dyan ang tulo-tulo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Si mulong driver ni Kapitan Bibi Noble, hindi pa magpa-uliyo si Romulo Batang, sinong mulo. No? May gabi dira sa imo sining pagmonitora. Action dyan! Ang gabi man da. Ay kita da? Aray. Din? Ato to. Una-una kagid. Ako okay ako messenger ni ba? Ikaw messenger eh. Ako ang nagadala sa maayo na balita. Ba, matik. Hindi ka pa na? Matik. Hindi ka pa? Ara na. Birahe. Oh. May kami kay Kagawad, Peter, may noble. Arasa. Kami kanabot sa Panukoy, kay kalayo, gizamon, nga mga ginapang distansya sa mga adlaw. Gani. Do, gabot lagi dyan maglusot kami ito sa may area sa Panukoy, kay kadamo, kay kami sang ginakatuan aksyon erect. May mga malde na kamuda. Tara na. Ikaw na matama ka salod, kay samsa nagkaturo-tarite pa, basta tinlo pa rin tulo-tulo, bla? Oo. May pwede pa kamo tinlo sa inyo CR. O kung may bulbasahan, kamo nagkaroon, pwede man. Kung naduduman kasi may naduduman kung laksururek na kilala mo, nga mapili kung si Hals Bacolod. Oo. Basta magulan, ganito dumako na yung proyekto na blang hambay na nabutang sa blasang managsalod sa ulan bla. Doon mo na bla, bako mo, pero ting ulan, no? Ulan, ito naligalin pa niligod at lamong. Alin pa isang biyernes to, tapos nalulisan na. Sige gapon. Ang kinalain na subong adlaw yak, kilin gi Jackson Eric sa kagaon mong bunok, ibla nga bunok. Hasta na yung magapon. Ay naman kayo na nakaginawa gamay. No, nakaginawa kita guro gagmay, nagnami-nami man ang nakat sa aton nga panahon. Subong nga matinion, kung kinapamangkot mo, nag-ano lang ta, doon kung sa tao pa, nagkapulopismo lang sa Jackson Eric. Okay. Oo, puli nga, hindi gid sa magbaskog. Hindi na sabla magtugas pag madamol nga pag-ulan. Nagkatulo-talite sa kung kaisa gurugagmay, kita mo, ang mga nag-evacuate sa may Minuluan River, sa may Barangay Zone 8, nagbalik na sila balay. Kaya nagsubside ng tubig? Nagsubside na. Very good. Kaya nabi, porte ito kasulog, makod mga Arab lang do, ano ganun panawag, do linaw, bilang ang tubig na nag-swirl sa konektiyog tiyog sa may tunga-tunga sa suba. Gamo to ina sitwasyon nga nagtaga mo to baybay blaw nga
anong do ka tubig na agos o kung ginaano ka subak sunerek. Oo. Pero tisubong nga gabi, kinagbalik kami to, bagula kami rin sa may talisay. Ang bala mo makita na mo sa minuluan, baboy naman ang nibilin, wala din sila. Pero sa jato, May mga ba, way man sa minalumos ka baboy, no? why may nalumos? Kaya antes naman nga nagano ang tubig, Oo. ginpatakas na nilang baboy. Ate, very good, very good. Ang baboy, ito dali nung iliyawon pa to. Although- Preparasyon to sa birthday. Ay, gali. Eh kung na... Bago kung nabahaan ko sa kanalumos na ihaws ta nilang alang sa birthday ba? Abi, timpano pa sila giwik eh. Kumama may nababoy ginama. Kung no, first time mo kita gali action na rin, ang baboy, hindi mo gali hindi pa igdan sa liog. Para hindi sakit gali, igdam ng steel. Oo. Ang bakit ko delikado, maning nga rin yung steel ginaigdal, magkarabali, di ko yung steel kay do, ang do, kababoy ni. Dito sa tiil nila, ginigtan niya diri sa tuo, diri nila, kaya manido, hindi ko na presado to damping gurong baboy, don't know lang gina. Oo. Pero kita ko ginigtan nila steel lang niya, hindi yan sa liog, kalabanan, sabay kung sa mga uma-uma, kung magpagwa baboy kang maguyod, yan liog ginahigot. Oo. Bisan ito gani, liog man eh. Pero Gani. kita ko itong pinasay, tiil ang ginahigtanan. Oo. Kaya ba kumain lang gid na salbar yung baboy, wala gid sa timprano iwik. Kay ko nag-iwik, di sa karabugtuan sa ginawa, timprano palitson na. Dati sino to lato, yung pinigurong birthday, o kung ano nagurong mga kaso ng iya, dari nga ginapreparahan. Pero kino ginasalbar, gid sa kalabanan, ang kasapatan, kay siya mo ginila pa lang ang buyan man. Amo na ka-reaction, Eric, dira ba sa may alihis, ibang kay na, hindi mo basol, hindi na magaling, kaya ang ilab ng mga kasapatan, ginasalbar nila, Oo. sabi gusto nila bantayan, nila ginasagod, dira. Pero ti kun ara ka naman silang alam, kung si Dr. Fornan, pagkari pabalon kay na, kun ara na sa tamaan kay Risgo, Oo. alinada lang ginasa, no? Kung halin na naging mo sa inyo balay, ang safety ang unahon sang kanan, nila binakunara ka sa itong kilid ng suba, Nan. sa mga sapa ka, baybay, kay labi na kung nadaandan, abdi nga, permi ginabaan inyo kay nadaluman, isa na ano, kabutang drainage, sila katinlo, kung do kaldera, kamo daya karon nga dragi ka man pinakapunsukan sa tubig, mabaha ginadaya. Correct. Hindi na masol sang iban, dapat preventive o preemptive evacuation, no mo nang obraho na action erecting aton nga mga ano ho, volunteer group kita ko kay na gabi na ang bako do dungan-dungan kasugod kay nalibot mo. Oo. Pero perting energy nyo dapon sa daga DRA mo, no? Oo. Tikay man nila man obligasyon dyan mo. Gani man, ang bako ang energy guro king kuha no gitanan kay Sir Vargas ay king butang. Si Sir Vargas, dahil very active man mo. Gani Kaya mo, ya, mas lang ako maglumaymay, dahil sila ko si Sir Vargas, galibot na na. Gani, do makita mo sila ng ngirit-ngirit sila. Mabo ko mayo guro sa ninyo nga panyapon nga naga-smile ka mo. At importante na ang tiyan bastante, kaya bisan ano nga kwatanay, kariskuanay, kung ang tiyan bastante, wala na problema. Tamak development di dyan eh. Gani. Ito kayo na, balakay pagsunod ko, kaya nagsunod ko sa evacuation center, may taga city government, nakapanyapon na ka mo, nakakaon na ka mo. Te. Ginapamangkot na lang katagadihan mo, dapat nakakaon kay para kita ya, bisan na nanong tabo ya, full development kita. Di kami ganun ni Papang, kay napag balik na mo na lasay sa mako, back to the barracks sa mga lasay. Tapos pati na mo, pagkita na mo yung dopang, doon malala na naman, mabubo naman ang ulan na. Abi kita, para halatang adaan nga, manyapon, temprano, kaya bala na kung matabo ko na. Tita, iming gini, kaya batingin kami pag labot kami sa may singkang, barago na kami nakaralabot, balik kami alihis, nagpatarisay na kami sa buong gabi, malam mo pagtungka na mo naman yung oras, labot kami plaza, kundi, ara, gutom. Alin na tayo sa salas bimidya galing randa din amon. Gutomon. Amo na problema, galing kong tugnaw, no? Kaya ginagutom mo kaya. Dugay-dugay ka pangita pagkaon. Mahilang kayo na kami supas nga ginpreparar si Jo Marin Valderrama. Gintay may isupas. Oo, gintiming. Gintay na supas nga gingamit, hindi manok, kundi molo. Di ko kita ang pagluto supas, pero molo balls ang gingamit, no? Mayo magaling nga kombinasyon ni Jo Marin, do gindayaw, gusto kay na ni SM, kaya do kamayo, sige pangluto kay na. Daw mayo kag daw sampat gid. Oo, sampat gid, do lutuan gid sa kinanglanon. Gani. Sige na nga, mo gina makaksyon na subong nga gabi, gyapon, nagkadto kami sa Banago, kay kay na damo, nagkatawag sa ton. Banago, kuno nga lagyan sa may Mangga 50, palusot, digto sa may merkado, kabanago, ginabaha. Actually, sa area, basta galing magbubong ulan, yung sige-sige, kabaha, ginabaha.
Pero Oo. pagka pinaka subside na kaya nga kay salbi ka katabuan tao bala. Mga tao ko na pon. At siyempre, bahagi ng dalanon, pero dasig naman mag-subside. Oo. Kaya basta gani aksyonerek nga maghunas, abi, kag umaga, oras ito magkanay-kanay na, subside na rin ng baha, na serias ang Barangay Barago. Aha. Paglusot na mo, naling kami tarisay, Okay. ito kami naglabay, why na? Why Very na good. tuya ang pagbaha aksyon erek. No? Subong dyan, kung ano, inang hunas, kutaog. Unas. Ati pa, hunas naman ang nagurong nagdasig man subside tubig siguro, no? Oo, dahil why na gani, lakson kay ina nga kababaha, kung balik naman, why na? Oo. Banago, why naman, why naman nagkabaha. Oo. Kalamanan nga area, why na mga suba, nga doon nakabalik na mat-amat sa normal. Ang Oo. sitwasyon sa mga kasubaan. Amo na nagaling Japon, no? Do kay isog Japon sang kolorya, kiti do kadukot Japon sang agi guro sang dos tubig ilis bukid la. Oo. Ang iko nga giban para la aksyon ni Eric, no? Gani. Halo nga kini mga aksidente pag ito katong pilak subong adlaw. Tuod Ina, mo, may muna nga mga traffic kaulan-ulan, may mga aksidente pa dyan, no? Siki Arab lang kung Salig-salig? ulan ang gaulan, Oo. nanag sila nga lusot gulpi, Nan. cut gulpi, overtake gamay, Todo. duso ulo gamay, kaya ba kung pag luso ka ulo, ang lawas, masunod na lang. grabe, Sige ka no? na mo kisa disgrasya, kaya ti, kung ka sige karon ulan, hindi man na yung dulom man na nga dalanon ka magamos sinakso ni Reka. Gani. Kaya na, ang laga tabo diri sa may Ramos, tubangan nila ka focus, dapit lang din sa may Ramos, dapit sa intersection point, Oo. ang tricycle rin sa may Riverside. Oo. Di ka salig-talig mangguro nga, mahina-hina, inaya ka lang inubak, ako ang crosswind kay kita, eman ko nga mga tricycle lang ko Sige, may nga agaw kagintabok sa dalan. Oo. Kaya itong ang crosswind gadaan, si straight man nga lakat. Kaya talig man nga ara sa lugar. Gani. Diretso yaman, timing man, sige, di kabalo ka naman sa private, kaslakyan siya dasig-dasig man, di nakauna to sa Builo, ang tricycle, bumunggo sa lawas ang crosswind. Ba. Ang inay sa may tricycle, sa may kaayan Sus. Ang taliwis na galing punta. Oo. Kita ko ginayawan galing tricycle, ang yawan galing crosswind sa tricycle. Amo to kayo na nga may putos nga bindayang ulo sang nato driver to, pasiro. Kaya sa impact to action direct driver to ka tricycle, Okay. nabunggo sa sa kaas ang iyang tricycle. Oh. Pila sa ulo ya. Kaya nga, bas ko impact, kaya ang kaas ang iyang tricycle, nag-igo sa guma sa sasakyan, sa crosswind. Okay. Upos ang guma ng crosswind mo. Sus. Si Butchiringon, basto kang impact, dati sila pagpadalagan. Gani. Kaya mo tunatabo kayo na nga pilas gidang ulo ya. Kaya mo tunatabo sa bandage ang ulo ya sa nereka. Amo na naman na kung isa, kung pwede lang, ikaw na lang isa ka driver, ikaw pa umod sa iban. Mas maayo kung duwa ka mo ka pa umod, kaya matingala pa ka muna, sus na, hindi tayo maglusot una, ginagaaral sa ginaligwang, isa mambal mo po, ginapalabay na sa po. At least na yun, aksidente, kaya isa mo kung duwa ka mo duwan-duwan, nagdating ka mo, Oo. kundi way matagligwa sa isang duwa, hindi mo kabalo kung matagligwang isa mo, kung ikaw matagligwa. So kung ikaw nila matagligwa, mas mayo, at least duwa ka mo, nakatagligwa sa isa kang isa. Gani. Very good. Oo. Di ba mo na dapat na lang sa iba natin yung mga slakyan aksyonerya. Kaya para likaw ang aksidente sa dalanon, ilabi na sa mga panahon, madurudan log ang aton nga dalanon aksyonerya. Correct. Nagkapabilin sa gyapon ang pag-ulan sa pribot ng syudad, halong sa tuturan ng mga aksyon. Sa pagpanakayon, abiso lang, may isa pa yung tropical storm nga nabantayan, ganit preparar, proteksyon sa kagalingon sa tanan ng mga tinion. Observation report, gikan sa patrol, ang taglibot sa mga production John Diaz, ka nagasiling sa tuturan ng mga aksyon. Sa ring naman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon dyan diya sa there you have a sitwasyon sa Bacolod Observation Report sa ito sila patrol. Medyo na dasig man ang paghubasa sa tubig sa mga lugar nga ginbaan sang tulo temprano pa kay subong hunas ta So dasig lang ang pagsabsay sang tubig padulong sa aton sini nga baybayon. Balikan tala karon sa aksyon dyan sa final report, balik niya sila pagpanglagad sa aton sini nga palatuntunan. Standby na sa mga report na gikan sa aton sini nga mga correspondent. Standby sa report ni Action Nelson Pateño.
Standby sa report na action Roger Gotib. Ano tika standby ha. Kag sa kay action BJ Apasible ha. Standby man ha. Ginatamya ko na ako sister sa United Arab Emirates. Kag si Gib, Rakil, JB, kag si Jewel, si Gigi, si Chuna, sa Antipolo Rizal, Gigi, Idang, Mary Rose, Jade, kag Jason sa USA. Kag si Nini Glo, Hermi, Rosel, kag Rochelle sa UAE, the United Arab Emirates. Alin na kay Teresita Heldas Siason ang pagpanamyaw. May gabi din na kay Tuto Alex Montesa ha. Sa kay Milili Oligo. Ginatamyaw ito na si Ladot. Si Ludot. May gabi din na kay Ludot sa Barangay Comalisquis, Banwa Sangdon, Salvador Benedicto. Gamonitor gid sila ni Kapitan Johnny Manyable. Alin na kay Nong Mulo Batang ang piloto ni Kapitan Bibing Noble. Ang mulo, manigabigid na si mo. Huwag kita da. Ginatamyaw taman dira sa may lang pagmonitor sa kay Kuya Japit Piokid Barrera. Sa kay Kuya Japit Piokid Barrera and family. Ara siya ka paurok-urok ko. Amo man si Kuya Khalid Dalidig. Kay Kuya Khalid Dalidig and family, ang presidente sang Muslim community diri sa siyudad sa Bacolod, ka paurok-urok man siya, pamati. Bao si Nini Makahilas, si Julia Isabel Di Maala Makahilas. Kag sa kaya Kone Portal, sa mga portal family dira sa Dingli, Iloilo, may lang pagpaurok-urok. Sige, check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unahon ta report gikan sa 1st District, area sang San Carlos, Toboso, kag Banwa sang Calatrava. Ibaloon ta dito report ni Aksyon Nelson Pateño. Kamustahon taman dito ang sitwasyon sa lakat sa panahon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, kamusta ka da? Yes, aksyon na Eric, may gabi man, kag sa aton sini nga mga aksyon, may gabi sa inyo tanan. Oo. Okay lang, wala problema, normal sa gihapon. Wala sang mga report nga may power interruption, may Okay. water interruption. Normal ang pag sinilayo diri sa may area sang San Carlos, Tubuso, kag Calatrava, Action Eric, padayon ang ila sini nga full alert. Matapos nga ti sa gihapon sa sini nga matinion nagatupa untat ang ulan. Kag pila sa ila sini nga mga ginabantayan ang mga area nga kung sa diin naga-converge bilang tubi bala. Muna ila ginabantayan sa mga taytayan sa aton sini nga mga otoridad sa San Carlos, subong man Tubuso, kag Calatrava. Okay. Now kadto kita diri wala sa mga reported so far except lang sang wala biyahe ang motor bangka sa mapadulong sa may isla sang Sipaway. Kag ang mga barko nga padulong naman sa syudad sang Toledo sa probinsya sang Cebu. Butsulingon Aksyon Nelson, kansilado na temporaryong biyahe tungkol sa malaing nga panahon. Yes, Action Eric, ang mga impormasyon naton sininakuha naton sa Philippine Coast Guard kaina. At may man kayo ma-update mo man diri mga taga Bacolod kag taga Southern part bla kay basi kon maglagaw-lagaw sila tipsan paano kabalo sila nga kansilado gili ni mga pampod nga nagabiyahe sa mga isla ta Action Nelson. Yes, of course, Action Eric. Bantayan ta buwas kung anong mangin latest weather bulletin. Nga ipagwa sang CDRRMO kag subong man sang Philippine Coast Guard may angot sa biyahe buwas no kay base blakon
gusto sila magkadto sa Cebu kay manti malapit maagi ka di San Carlos. Oo. Kag kung basi gusto sila maglingaw-lingaw pagkadto si Paway, at least layo pa kabalo na sila nga wala gali biyahe basi makakadto di sila kabalik lang dayon. Oo. So masayang ila tsimpo, no? Ko pagkamusta yung action na sa monitoring mo sa lakas sa panahon niya sa San Carlos kag sa Tubuso? So far, Action Eric, gimpakigangutan naton ang LDRRMO man kay na si General Horficio Carbajosa. Okay. When in fact may gingkatuan sila isa kayati kay na dito sa Tungalawod, Uy. sang Tubuso. Ngao? Kay ang pagpati nila may mga reported nga may mga foreigner nga pasahero padulong sa Masbate taga Gihulngan. Oo. Dira naga palipod sa may banwa sang Tubuso gingkatuan kay nasang tropa sang MDRRMO Okay. check medyo so far okay man lang sila. Oh, nagbali ang guwagrido nga nagpanago na sila na tungod guro sang hangin kag lagko balod. Muna Oh. kay ang ilang mga layag gin panghipos nila. So okay man lang sila, wala naman na sila nagpa-rescue pa kay okay man lang ila pagkahimtang dito action na Erika. No, diri sa may bahin sang Calatrava ti pasabol naman ang area sang Sitio Bangker nga kung sa diin may yara kay nasang landslide nga naglunta dito. Okay. So ini nga dala namon isang alternate route lang mag-agi ka pakadto diri sa may sa may Spar 16 agi ka sa Don Salvador. Lusot ka diri sa may Banwa sang Calatrava kag pwede ka makalusot dito sa may Central Bato sa muning dalan nga kay nagin dira sa may Bunker dapit area sang Lagaan ang naglandslide. So gin tinguan magina sa mga personnel naton diri sa MDRMO sa Banwa sang Calatrava makuha ang ang duta nga nagatabon sa dalanon susubong pasabol na. Suno naman sa kaya resumingit ang local disaster risk reduction management sang Banwa sang Calatrava. Sila sini nga monitoring so far okay kag normal kag wala sang dapat nga kabalakan as of this time pero tiambalya monitor lang ang aton sini nga mga kauturan na angot sa padayon iya nga pagsigi-sigi sang ulan. Aring iya sini ka tingog sa aton sini nga interview. Ang monitor pa karon sa Suba, sir, gamay ra may saka siya pero hindi lang makumpiyansa. Dayon ang atuang ang atuang dagat at monitor. Pero ang amo yung focus on sa baha o sa landslide. Kaya naman tayo resulta sa landslide. Sir, basi may panawagan ka please go ahead. Oo. Ang sa kuan sir, nakatak naman tayo. Hindi nga, may tanday mo sila nga atuang sa side sa atuang ang forces. Hindi na pinigay yung kaso mga antuan yung subet. Muna nga, tanday na sila, nagkontak mo talaga nila kung ano sila. Okay. Sir, basi may kaso na yung mga evacuation ba? Sir, basi may mga reminders ka pwede tayo panawagan sa Action Radio. Please go ahead. Nga to lang, sa ako nga nyo, sa wato ang mga ito nga dito sa Calatrava, kaning ulana, continuous pag-ginig, ulan pa nato ang resulta sa Malakas o si Bagyo nga Basyang. Kung resulta ni Kung nga gasto, nagulat kami kung sa pula kaputog ang Basyang. Ang ulan, expected din nato. Siguro, basin karong Semana Santa na, pag-igapon tayo ulan, hindi na sa advice sa national level. So, ato lang diri nga, alert sa kanaw na rin, binagit yung mga balay nga naa sa bungto dati, delikadus landslide o kanagdapin sa Suba. Kaya kinahanglan din nga mo hitlin tagaan, yung kinahanglan mo bakit. Ang takla mo sa inyong mga barangay officials, kaya kami, ready rami tangan diri, ang sabihin mo on, para nga malikayan ginato ng mga kasuwalto yung mabot sa Bakulang Tower. So amo to Action Eric ang kabahin sa pahayag ni Rhea Sumingit ang Local Disaster Risk Reduction Management Officer 2 sa diri sa may Banwa sang Calatrava. Sige padayon naton sini Action Eric ang monitor sa sini nga mga tinuon hasta ni sa aga kay manti do nga nagapagwa si Mayor sang executive order nga wala sang trabaho karon nga adlaw pero ining tropa sang LDRMO kag kapulisan aton kag mga
Bureau of Fire padayon iya nga naga-report sa ila sinitagsa ka mga opisina sa Kaina kaga sa sini nga mga tion on standby sila tungod man sa kamanduan nga red alert tungod sini nga panyampo action Eric. So muna yan. Ang pila sa mga informasyon nga madulong naton sa sini nga mga tinion para sa aksyon ang night patrol. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Resort Patenyo, the Rabbit Live Report gikan sa First District covering sa San Carlos, Tubuso, kag Banwasang Calatrava. Kaya nga itong dala nga mga LGU padayon man nga nagamonitor sa lakat sang panahon. May gabi dira sa kay Kuya Ramram Rojo o sa kay Kuya Ramram Rojo and family, happy listening. Kay Kuya Khalid Dalidig da ang presidente sang Muslim community diri sa Bacolod ga monitor man Elizabeth Gamala and family may gabigid Juani Mel kay Mabir Istrobo dira sa Hong Kong ga monitor man siya kag nagapamati man sa aton sini nga pangalagad kay ginatamya ko lang dira nga akong sister si Mrs. Alvarez sang Tangog. And to my brother Bert Mercado Herrera, ara sa Palawan, ga-travel ka nagapamati subong. Thanks, greetings coming from USA. Vanessa Kagdok Matmayo. Kay Noel Magbanwa Lagos, Arlene Anerdis, uy, si Kuya Maki Kayong, ara man ga paurok-urok, hindi mapapuli si Kuya Maki Kayong. Si Luis Dilatore, ginatamyo lang si Jingjing Matabya sang Banwa Camorsya, si kumpare ko Ryan Borja, sakay Josie Patenyo and family, kay Raymond Medes Manangkil, ara man siya kapaurok-urok man siya sa aksyon night patrol program. Maninoy Maik ni Maninay Chari Salvacion dira may gabigid sa La Carlota sa kay Migo Tanato Escoltero dira sa Sumag nag-obra sa SSS Kabangkalan banan dira kapag paurok-urok sa kay Inday Rona Rihida Trava and the family Tatay Tedida nagapaurok-urok sa aksyon night patrol program. No? Hindi ba kompleto nga biya kung hindi siya ka paurok-urok pamati. Tamya komandira si Marks Sidenyo. Wow, si Toto Marks Sidenyo. Tao ni Kuya Engineer Jigs James Baya. Gapaurok-urok man sa gali. Si Marks Sidenyo. Under ni sa kag tao ni sa ni Kuya ta Engineer Jigs James Baya. Salamat kita sa imo sini nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Bao si Manny Loquiaso, araman, nagabi dira kay Toto Manny Loquias. Kay Toto Asis da, ara sa Pangasinano, si Melka Tumbos sa Makalalag, check attendance man sawa. Salamat gid kay Melka Tumbos Makalalag. Kag kay Toto Asis. Ali sa report na Aksyon Nelson Patenyo, sa inuwantang report ni Aksyon, Roger Gutib, report gikan sa area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 1 sa report. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Action Eric, may gabi kasi ito may action na maulanon. Ginaksyon Eric parayon nga aton na eksperyensyahan diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental.
diri sa norte may naksunere wala gid yapon nagauntat ng ulan uldong nga subong do nagkanay-kanay bla. Okay, inaya po tig mas kay may mga tipo kay na mga alas 6 pasado takna sige na mga gabi. Raw sa diri sa may syudad sa Cadiz zero visibility ang dalan kag amuwad tong tiyon kay ina nga sarin aton nga gipasimutan lang si DRR mo diri sa may syudad sa Cadiz may sila report nga mga evacuees na pero wala paginsang data. Even until now, no, katani kay na aton nga kantuan agad ang lugar o galing kay may yutay nga kwandiyo kay Gulfi nagpundo kita di sa may kasandalan kay pagkatapos nakakasgalin magnetic switch sang fuel pump lang sa akon nga salakyan no but na ano nga nakakasang terminal daw na yaw-yawan kita di para ka matakod balalibat no. Anyway, ang ato na generic nga pagpakingaot na lang gid sa mga barangay kapitan agud makakuha kita sa data pero hindi pagid masyado ka kompleto tungod sa mga evacuation center nga sa digin gamit na sa karon no. Sa kay Kapitan GC Olvido, iyagin na payag nga may ara ng pila ka mga pamilya sa area sa Barangay Luna. Sa din ara na karon sa duha ka mga evacuation center action kaya payag ni Kapitan GC Olvido sa Barangay Luna. May arik dito mong bakit mga ang ako sa Bonggelet, mga 50 plus o 50 something. May ara mo kasi bong sa Nido Fernando Pililing Rizal. More or less mga 9 sa families. So ilang ato din vacation center ang sa families na doon ang baka dito sa Bonggelet na lang sa kwarto. So may kaso magiging magdugang, may ara ko magiging sa mga Luna Extension High School. Original ko ating may vacation center. So kabay pa nga ang ginakadala sa Bunalangkaw, kabay pa nga hindi lang magdama bala ka dahon sa ulan no. Pag munisipal sa natin. Ang tayag action Eric no sa kapitan sa Barangay Luna kay wala gilang madugay aton man nga tawgan si Kapitan Roswell Villarin sa Barangay Mabini kay sa report may duwa man dito ka mga daycare center kag subong may isa ka eskwelahan gigamit na sa evacuation kay man may pag-evacuate na nga mga tao man o pumuluyo sa nabitang nga lugar pero sa iya at naga-mobile sila pakadto sa area agod nga magdala sa mga paginanglan dito labi higit pagkaon sa mga na-identify nga mga evacuees nga na sa mga evacuation center so siya ma-call back siya sa aton pero halin pa kayo na aton paabot man ginabalik na siya tawgan pero hindi makontak tungkol out of coverage sa katungod man kasi nabukid na ining gabahin ang Barangay Mabini. Sa Barangay Kaduhaan, pero sa kay Migot at Kapitan Gilbert Javier, nga may ara man pero wala pa man siyang data kita nga nakuha sa limatriyon. Until now, tungod nga nagpaabot pa kita sa pag-abot man siyang DRRM o kay sunod pa gani sa ila nga ang data ito na naaragid niya sa DSWD Action Erect. So, kung parte sa mga pagtaas ng tubig baha o diri sa mga taytay, pasalamat lang kita nga digid man sila nga pareho sa itong nagligan ba na itong Typhoon Odette nga grabe gid ang pagsaka sa tubig baha. Compare karon nga daw gahana pa lang yan yung sakay agaton pero kung magsigi-sigi ng ulan, may lagi ni kanay-kanay na posible nga magataas pagid ang tubig sa mga kasubaan diri man sa norte kabahin sang probinsya ng Occidental. Ang siyudad San Sagay gakontak kita sa DRRM nila nga ilang hotline pero hindi ma-contact kanat merit sa actionerek pero gincheck na ito na bilateral entry sang Sagay City maligwa kay sila pa sa kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar gamong disciplinary duty ang iya kuno nga record kay na isagid lang ang pagpo-record sang kapulisan sa pagpatigayon sang ila sining Police Visibility Patrol kag wala gid alin pa kapon as gid buslan niya sila nga matulotawhay pero tayo sa iya nga full alert status man sila just in case kung nanugid man ang mga tawag attention sa ila may katanan sining bagyo nga yari sa karon. Gincheck naton ang Philippine Coast Guard pinagi sa kay Chief PT Officer Jewel Saganile sa area sa Ciudad San Cadiz sa iya nga monitor sila pero wala man sa mga ginaligar nga maritime incident luwas lamang ang Sunerek
sang ilagin na-intercept pa lang tatlo ka mga mangingisda nga sa gamay nga sakayan nga gusto pa tani magpanagat tugod man nga wala sa kalanon pero ila inigid punggad kagid pabalik na lamang so for sure na lang para hindi na makapanagat ang sakayan ginuunong ana nila sa ila sining headquarters diri sa may substation nila sa may punta kabahog barangay Sound 6 may Manila to gani kuhaan siyang data kung taga din pero sunod sila nga diri man lang sa coastal nga barangay sa may city proper actionerek ang amo nga mga mangingisda tigaris guman kung isa nga wala man black actionerek sa kalanon daw kabudlay man pero dapat lantaw na alay nga ang kabuhi mas importante ang safety kasi ara ang bagyo compare sa makuha mangisda nga hindi pa gani sigurado kung bala makakuha gid sila medyo pangutang-utang lang anay da kun ano para lang ma-survive kay base kon matapos ni ati ang kapisan ipagwa naman aw sa sining palangabuhian sa kadagatan action Eric. Wala man siyang reported nga mga untoward incident kabay pa nga tayuyon lamang wala man sa reported man nga mga landslide diri sa may norte kabay sa probinsya sang Negros Occidental. Manayatol mga balita action Eric sa aton sining pag-monitor sa sining sige-sige nga pag-ulan kag ang pagtaas ng tubig sa mga kasubaan diri sa may bahin sang segundo distrito sang probinsya sa Negros Occidental. Sa aton sini mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gutim live report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. May gabi dira kay Migota Raymonda Pasaporte, sa kay Arlene Anerdes. Tamyaw lang si Antik na sa barangay Anahaw. Mayroon na nga pagparok-urok sa kay Lorna Diligencia, sa kay Nina Litoy, may gabigid, sa kay Mr. and Mrs. Donald Caglea Cabasag, and family happy listening lang, sa kay Junji Balasabas Moranyo, watching from Bantayan, Cebu. Kami ako lakon dira pamilya sa Kabangkalan City, pamilya Moranyo, kay Mark Navarro Baliguas, kami ako lang pamilya Baliguas sa 6th Street, Purok Tangkong Barangay 7. Aga pa urok-urokin sila sang pamati. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib, sa iluwantang report sa gikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon Arlo Ticar, line number 3 sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please come in. Maayong gabi, Aksyon Eric, sa tanan naton nga mga kaaksyon sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, including na ang aton sa mga tagpalamati dira sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Especially nga ini sila ang apektado man bangod sang pagbabaha nga nagluntad subong gid lamang adlaw dira sa 3rd District, ilabi na sa mga banwa nga aton sini ginakadtuan kaina Aksyon Eric Magbanwa. Now ang una kita dira sa syudad sang Silay as of 8 p.m. subong gid mga gabi Aksyon Eric, may ara 411 ka mga individuals affected. 411 ka mga individuals affected kag ang pamilya nga apektado kapin sa 109 kag may ara ini mga evacuation centers sa mga nagkalain-lain nga barangay dira sa nasambit nga syudad o kung sa syudad sang Silay. Wala sang din report nga casualties o kung missing suno sa info nga ginhatag sa aton ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang hipi sang Silay City PNP diin. Ini sila karon Aksyon Eric ang padayon pa nga nagamonitor ilabi na sa mga nabukid nga barangay, lalo na dira sa barangay Patag kag barangay Lantawan syudad sang Silay nga kung sa diin sa masami may nagaluntad nga landslide o kung flash floods but ini sila Aksyon Eric
ang padayon karon nga nagapanilag kag nagaobserbar sa bahin sa nasambit nga lugar. Now ang mga apektado nga mga barangay dira sa siyudad sang Silay amo ang barangay Mambulak, barangay Dos, barangay Lantad, Rizal kag iban pagid nga mga barangay nga kung sa diin ang mga evacuees sini Action Erect ang yara na karon sa tagsa ka mga evacuation centers kag natagaan na ini sang assistance nagikan sa local government unit dira sa siyudad sang Silay pinaagi man sa pagpamuno sang ila sini nga Mayor Mark Gules sa pihak nga bahin Action Erect sa siyudad sang Victorias. Base sa info nga gin-release sa aton ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo sang Victoria City PNP, may ara total affected individuals as of 6 p.m. tonight nga kapin sa 838 ka mga affected individuals kag may ara 232 ka mga families affected dira sa siyudad sang Victorias kag may ara 16 ka mga evacuation centers nga napahamtang sa mga nagkalain-lain nga barangay dira sa siyudad sang Victorias. Ang ining mga barangay nga apektado suno sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo amo ini ang mga barangay nga yara sa mga nakilid sang suba o kon pila ka mga low-lying areas o kon barangay dira sa siyudad sang Victorias. Ang nasambit nga siyudad Action Erect wala sang gin-report nga casualties o kon missing suno sa info nga ginpalayag sa aton ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo samtang sa Banwa sang EB Magalona as of 3:25 p.m. Subong gid lamang hapon Action Erect ang EB Magalona total number household affected kag individuals ini. Una kita sa may barangay San Jose, may ara 15 ka mga household affected, number of individuals affected 40, ang barangay Tabigi 7 ka mga household affected, may ara 22 ka mga number of individuals affected. Sa barangay Santo Niño may 4 ka mga household affected, may ara 15 ka mga individuals affected kag ang barangay Damgo may ara 1 ka household affected kag may ara 2 ka mga individuals nga apektado. Sa kabilugan sa Banwa sang EB Magalona ang household affected 27 kag ang number of individuals affected total 79. Wala sang gin-report nga missing o kon casualties sa nasambit nga Banwa. Sa subong sini nga mga tinion Action Erect nangin makanay-kanay na ang sitwasyon diri sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental base man sa aton sini nga pagmonitor kag sa paghatag sa aton sang info sa pila nato ka mga kautoran dira sa nasambit nga area kag subong sini tulo talithi na gid lamang Action Erect kag nagamat-amat na subside ang tubig nga nagabaha kaina sang mas temprano pa diin damo sa mga pumuluyo naton dira sa nasambit nga mga lugar ang nangin o kung napiktuhan gid sang sining pagluntad sang pagbaha bunga o kuntuga sang bagyong Agaton. So report nagikan diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Arlotica gikan sa 3rd District nga mga report. Magabi dira kay Kuya Carl B. Mac sa mga kapulisan dira sa station number 10 sa kay Police Major Richard Parito da bayong gabigid ha sa kay Joe Silin sa kay Ronald Torino may gabigid sa kay Josie Cañete Pateño kag sa kay Juan Chu Alvior ara managa pa urok-urok bugtaw pagri si Kuya Japit Piokid Barrera wa sa kay Mario Olvido Aquisada sa Siandalugway may na nga pagpaurok-urok no sa Iloilo naman ang report gikan sa 5th District report ni aksyon na BJ posible natipo niya nga mga aksyon balita Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Yari sa number 1 sa aksyon na BG Apasible. Aksyon BG, may gabi. Mayong gabi, Aksyon Eric, no, kag sa aton sila nga mga ka-aksyon, no. So, nagpakig-angot kita, Aksyon Eric, no, sa pamunuan sang local government unit sang Banwa sang Binalbagan. Ini para nung check yaron ang sitwasyon sang Binalbagan sa siniyang mga tinion, no, matapos nga may bagyo, no, bagyong Agaton. So sa aton sila nga pagpakig-angot, Aksyon Eric, no, ang Banwa sang Binalbagan sa karon ang naka-alerto, no, ang bug-os sila nga porsa sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office, no, bilang pagpanghanda sa posible mangin epekto sang nasambit nga bagyo, no, sa pagpakig-angot sa aksyon Radyo Bacolod sa lokal nga panguluhan sang Binalbagan. Ila sa no, nga ginapahayag sa aton nga makabig pa iya no nga ara sa normal condition ang bilog nga banwa. Suno kay Journey Rundin, ang Officer 3 sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sang Binalbagan, naka-code yellow rainfall warning ang Binalbagan, no. Suno kay Rondin, nagapakig-angot man sila Aksyon Eric, no, sa mga kaiping nga mga kabanwahanan nga naga-contribute man sa tubig sang Binalbagan River. Sa karon, no, nagpagwa na sang advisory, no, ang LGU sa mga low-lying barangays, no, nga magbantay, no, mangin alerto sa posible pagsaka sang level sang tubig sa ilas ni tagsaka mga lugar. Kag suno sa information, no, nga aton sa niyang nabaton, no, from them, no, sa karon normal ang level sang mga kasubaan, no, sa siniyang mga tinion sa Banwa sang Binalbagan. Kag may mga gamay, no, nga mga pag-increase sang tubig bangod man sa pag-inulan, no, sa may kabukiran ang tubig halin sa bukid, no, nagapanaog diri sa aton sa nga Banwa, no. So sa karon, no, suno sa LDRRMO sa aton sa nga pagpakig-angot sa ila, no, nagapatigayon sila karon, no, sa sining nga mga tinion sang hugot nga monitoring kag naka-heightened alert, no, ang bugos nga porsa sang Binalbagan, no, kag ang pipila sinig ka mga ahensya, no, at tion nga kinahanglanon ang augmentation forces, no, para abi sa mga evacuation, no, para abi sa mga efforts nga pagahimuon in kaso, no, nga may kinahanglan nga buligan, no, sa Banwa sang Binalbagan. So Aksyon Eric, no, so far amo ning aton sa madulong update, no, may kaangtanan sa lakat sang bagyong Agaton, pimanti wala untat, no, bag-inulan diri sa aton sa probinsya, partikular diri sa Quinto Distrito. So panugyan naton sa aton nga mga kaaksyon nga mangin mabinantayon, no, hindi gid magkampante, especially ang ara sa coastal areas, no, nga mangin alerto sa tanan nga tion kag sa aton sa nga mga kaaksyon nga ara, no, sa mga nabukid nga bahin kay posible ang mga landslide, no, magbantay, no, preparar sa mga emergency kit, no, kag kung kinahanglanon sa evacuation, no, mag-evacuate na para sa seguridad kag safety sang aton sa nga makauturan dira. So Aksyon Eric, so far, no, ni mamuning madulong naton nga update para sa pumuluyo sang Quinto Distrito, no. Stay safe kag magbantay sa pila ka mga advisory gikan sa Pag-asa. Aksyon Eric, mga kaaksyon, ini si Aksyon VJ Apasible. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon BJ Apasible. Reporting live gikan sa ikalimang distrito. May gabi dira sa pamilya Lipanya. Kinatamya ka mo ni Shane Anthony sang New Jersey. Si Mission Impossible, Araman, bao si Joel sa Locasano, gapa urok-urok pa pamati. Sa Action Night Patrol, Mary Grace Villacorsa Gallo, Juancho Alvior, Teresita Helda Siason, mayong gabi lang kag mayong nga pag paurok-urok pamati. Di magkumpleto ang gabi ako hindi sila maka paurok-urok diri sa inyo para tuntunan. Dugangan ta ang aton sining nga mga aksabalita. Magabalik ang Action Night Patrol pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangybahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa tumalaga sa last kag final stress sa inyo palatuntunan, i-check na ato sila Patrol 2. Ato sila ka Crosswell Patrol. Balikan ta si Aksyon John Diaz sa iya sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz sa balik ka report. Aksyon John, please come back. Aksyon Eric na pasaka nasa station number 2 ang kaso sa 3 ka persona nga nadakpan nila sa bypass operation sa Purok Nara Baybay, sakop sang Barangay 8 sa Radyo Bacolod. Number 1 nadakpan diri Sanday Bebe Jola, 55 anyos, kag si James Canyekte alias Jem Jem, 18 ang edad. Ining si Jola, residente sa Purok Nara Baybay, samtang si Canyekte naman ang tumandok sa Purok Sigay Barangay 2 sa Radyo Bacolod. May saman ka 17 anyos nga lalaki, nga residente sa Barangay 2 nga nadakpan sa bypass operation sa mga dawa. Na-recover diri Action X sa bypass operation, ining ang mga sachet, no? 4 ka mga sachet ang suspected shabu, kag isa diri ka big self-sealing plastic sachet, yung mga man sang suspected dried marijuana leaves, kag isa rin elongated hit sa transparent plastic sachet, yung mga suspected shabu. Sa illegal naman nga droga nga shabu, Action Eric, kinabulabanta na recover nila, mga sipito, tanan ka mga gramos, kag kinabulabanta na gabalor, 47,600 pesos. Samtang sa na-recover naman nila nga suspected marijuana, nagalabot naman nila Action Eric sa 7 talan ka gramos, kag may value nga 840 ka pesos.
Ini sila karon ang nagrabili na hudong sa custodial facility sa station number 4 ginaulat pang resolusyon ipapanaog sang piskal miangod diri sa kaso kag gibasa kabatok sa ila kag sila ang ginbalik na dra sa selda matapos ang gipatigan ng inquest proceeding sa Hall of Justice Action Eric. Balita gikan sa patrol ang tagiwot sa Bacolod Action John Diaz kanagasiling sa tutanan nga mga ka-aksyon sa linggaman sa Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 2, maayong gabi dira kay Mary Grace Eugenio Fermin kag kay Odin Costan. Si Odin Costan ga monitor pa. Sila ni Mary Grace Eugenio Fermin. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimaron Action Night Patrol Program Lunes edisyon magatakopi ni temporaryo. Balik ini buwas Martes. Ato sila nga patrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa kay Action BJ Apasible, Action Arlo Ticar, Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, John Diaz, back to back sa takopiloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Tarong Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling nga Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa'yo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa tingkang mga bayan sa Pinas, nabuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio.